Nana pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iya din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita dili sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 18 sa bulan sa Oktobre, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, pila na lamang kaadlaw na bilin kag tinipon-tipon naman kita sa sulod sa aton sa Ipanimalay sa adlaw sang Pasko. May ara kita sang 68 dias, 68 days to go before Christmas. Mga kabombo, lito kita sa aton si headlines sa balita lokal. Konfirmado nga kaso sang kolera sa syudad sang Bacolod, nagsaka na sa siyam. Kaso sang kolera sa Negros Occidental nagdangat naman sa 12. Samtang Land Transportation Franchising and Regulatory Board 6 nagpanawagan sa mga drivers ka operators nga magkuha na sang fare matrix. Kalabanan nga taxi driver sa Negros Occidental wala pa naka-implementar sang 45 pesos nga flag down rate. Balita naman, National Direct Paul Soriano ginbutang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang President's Advisor for Creative Communications. Layi nga magapuspon sa barangay NSK elections gin-question sa Korte Suprema. DTI nagmando sa 51 ka mga kompanya nga magpaathag angon sa presyo sang nagapanguna nga mga balaklon. Balita International, Chinese President Xi Jinping aminado nga dapat magahulag sa mas madasig ang Chinese military agud nga mangin world-class fighting force. Anay Russian leader Dmitry Medvedev nagpaandam sa Israel batok sa pagsupply sang armas sa Ukraine. Balita Special, Historia sang pagsugod sang Mascara Festival aton balikan. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel nagsaka sa 2 pesos and 70 centavos subong nga aga. Presyo sang gasolina nagsaka sang 80 sentimos. Samtang balita sa ilang pang Qatar mag-host man sa 2023 Asian Cup matapos nag-withdraw ang pungsod China. Sa balita sa entertainment, asawa ni Justin Bieber nga si Hailey Baldwin Bieber kag ex-girlfriend nga si Selena Gomez nag-updanay sa una nga kahigayunan. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kabuyad tong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro de Sacan Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga balita lokal. Siyam na ang konfirmado nga kaso sang kolera dili sa syudad sang Bacolod. Gani liwat ka nagpanumdum ang City Health Office nga may matinlo sa palibot kag sa panggawi. Sa data sang City Health Office kung CHO, naka-record ang Barangay Masilingan sa isa ka kaso sang kolera, duha sa Sumag, isa sa Alihis, isa sa Tangob, duha sa Barangay Granada,
isa sa Andumanan kay isa sa Barangay 40. Wala naman sa fatality sa kolera ang syudad sa Bacolod. Sunod sa kay City Health Officer Dr. Carmela Hensoli, iyan karon sa alert level ang syudad kag agud nga malikawan ang mga food and waterborne diseases. Dapat nga maggamit sa matinlo nga tubig, mag-obserbar kag magpaktis sang sanitation kag proper waste disposal kag mag-maintain sa maayo nga hygiene. Sunod sa kay Hensoli, dapat ang ginainom nga tubig ang matinlo kapisar nga ini ang nagikan sa mga water refilling stations. Dapat mayara ini sang updated nga bacteriological monitoring subayon sang water and permits. Siguraduhon man nga wala sang buho ang mga water pipes kag hose nga ginalabyan sang tubig nga ginagamit. Ang mga source nga tubig ang dapat nga 25 metros o kung ang source ng tubig dapat 25 meters ang kalayuan sa mga sources ng contaminants kangay sang banyo kag basurahan. Kung nagasufre sa irregular nga bowel movement nga may pagpananuka, dapat nga magkonsulta na sa doktor. Nagpanugyan man ang City Health Office nga likawan ang dehydration. Samtang sa data naman sa City Health Office, as of October 17, 257 na ka mga water refilling stations ang na-inspect kag 135 diri ang mayara sang permit. 118 ang wala, 29 ang with compliance kag 4 ang ginsiraduhan. Sini. We have 9 cases of cholera in Bacolod City and we're on the alert level. In order for us to avoid food and waterborne diseases, we should practice water, sanitation, and hygiene. The acronym is WASH. Water. Use safe and potable water source for drinking and domestic use. Ask assistance from barangay for chlorination of community water source. S. Observe and practice sanitation at all times. Ang kabay sa pagpahayag ni Bacolod City Health Office Dr. Carmela Hensoli. Samtang nagdangat na sa 12 ang kaso ng kolera sa Negros Occidental kung sa diin duha ang fatalities, sa data sa Provincial Health Office ang syudad sang Silay ang may 5 ka mga kaso, 4 naman sa EB Magalona, 2 sa Talisay kag 1 sa Victoria City. Ang mga fatalities ang ginalakipan sang 1 ka pasyente sa Silay kag 1 sa EB Magalona. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, nakagwa ng resulta sang napulo ka mga water samples nga ginpadala sa Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM kag isa lamang ang nakitaan nga positibo sa kolera. Ini ang 11 nga kaso nga nagpositibo sa EB Magalona kung sa diin ang area ang malapit sa baybay. Apisar nga hindi kolera ang siyam ka iban pa nga mga samples. Sila ang positibo naman sa acute diarrheal disease. Ginatag ni Tumimbanga sa mga water samples lamang nga ginpadala nga wala nagpositibo sa kolera buot silingon sa napulo ka mga pasyente, isa lamang nakakuha sang balatian pagi sa tubig. Ginalantaw sini nga ang siyam ka iban pa ang posible nga nakuha ang kolera nagikan sa iban nga mga sources kangay sang pagkaon kag bakterya apang hindi na matrace. Yes, ang resulta sa water sample sa initial nga gipadala nga 10, you know what? The result is isa lang positive sa EB. Ato bilang area nga ang iyang water source lapit sa dato. Amo lang to ng positive. The rest is their waterborne nga makakause ng acute diarrheal diseases but not cholera. Ang kabayan sa pagpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Samtang giningaengganyo naman sang tagpalaba sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB6 sa mga drivers kag operators nga wala pa nakaproseso ka nakakuha sang ILA Fair Matrix nga mag-designate sa mga opisyal sa ila sini nga cooperative nga mo ang authorized nga magproseso sini. Sunod sa kay Attorney Salvador Artura, kung nabunayan ang mga drivers kag operators nga magpadulong sa Iloilo, ang pinakadali nga pamaagi amo ang mag-designate sa opisyal sa ila cooperative nga amo ang authorized nga nagaproseso sini. Sa karon sunod sa kay Artura, wala ang LTFRB6 sa plano nga magpadulong sa probinsya agud nga matagan sa tsansa nga makaproseso ang mga operators bangod kulang nga pundo sa opisina kay ni ang nagakilangan sang confidential nga mapapelas kag records. Sunod sa iya kung mayara man lang sang matugyanan nga ma-authorize tagan lamang sa authorization letter kay batunon man ini sa opisina. Giningganyo sini ang mga operators nga kuhaan na ang ilang fare metrics bangod nagasige man ang pagsaka sa presyo sang gatong.
Ang gin-advise ko na sa una na kutob na budayan sila kung may cooperative sila, i-designate nila opisyal nga amo lang na authorized nila mag-process. Pero mo lang na ang pinakamadali na pamaagi. Kaya in-encourage na ito, nakuha na nila permit checks na kaya sige saka na sa bilis ng krudo. Ang kamay sa pagpahag ni LTFRB 6 spokesperson attorney Salvador Artura. Samtang wala pa naka-implementar sang dugang nga 5 ka peso nga flag down rate ang kalabanan sa mga taxi driver sa Negros Occidental, apisar nga ini ang aprobado na. Suno kay Mario Eusebio, ang presidente sang Taxi Operators of Negros Occidental o Contono, ini bangod para sa 5 ka pesos nga dugang sa flag down rate. May balayran pa sila nga malapit 500 pesos kada unit kag magasto pa padulong sa Iloilo. Sunod sa iya ang iba niya nakaproseso naman apang ang kalabanan ang wala pa. Sunod sa iya apisar nga maayo ang biyahe sa mga taxi driver sa karon nga may Mascara Festival. Ini ang ginabawi man sa asod-asod nga mapagsakas ang presyo sang gatong. Gani nagadiskarte na lamang sila agod nga makasustener. Nagapasalamat si Eusebio sa mga nagasakay nga pasahero kag nagpahayag nga ila pa ginatinguan niya mangin maayo ang nga serbisyo. Nagapangayo maninisang pasaylo kun kaisa kun may mga nagapanukot sang masobra sa metro kag nagapasalamat sa mga pasahero nga nakaintindi. Actually, approve na siya. Pero why pa kami ka-implement kay kinahanglan ma-process ka pa nato sa Iloilo mo for dokinablang for 5 pesos man may balayran pa nga dando almost 500 pesos per unit bala mo muna. So wala pa ang iban ko may nag-process naman pang iban do wala yan duga ulat-ulat lang na isako pa. Ang kabans pagpayag ni Mario Eusebio, ang presidente sang Taxi Operators of Negros Occidental. Samtang duga nga balita lokal, patay ang 65 anyos nga babay matapos ginlutang sa iya live-in partner sa sitio Mantambanon, barangay Kamang-Kamang sa Banuasang Isabela. Sa interview sa Bombo Radio sa kay Police Captain Joseph Patidas, ang hepe sa Isabela Municipal Police Station, ang biktima gikilala kay Digna Bordago, 65 anyos, isa ka laborer, samtang suspensado ang si Fredo Buging Camacho. Sunod kay Partidas, nagpadulong sa kampo si Bordigo o pulanduan sini ka mga minor de edad nga magkabataan, agon nga magtrabaho sang sila ang ginsundan ni Camacho. Samtang nagaobra ang 3 hinali lamang nga ginbuno sa suspensado ang biktima, samtang ini ang nagatalikod gamit ang pantalom. Naigo naman sa upper right portion sa dughan ining si Bordago, kag wala na natabangan pa. Na-recover sa crime scene ang bladed weapon nga gingamit sa pagbuno, samtang at large naman ining si Camacho. Sa karon ginakonfirmar mas sa kapulisan kon pagpangimon ang nagduso sa suspensado kay mo nagkrimen bangod wala man ang maini sa may ginawayan. Nagapadayon pa ang hot pursuit operation sa Isabela Municipal Police Station. Ang biktima, aga pa nakita ni sila alas 5 sa kagahon sa aga. Upo doon doya ka bata, kasunod sa iya. Pakadto sila sa may talam na sa kampo para mang-obra. Samtang ka-obra sila dito, upo doon doya ka bata. Ang minor de edad nito lang bagambalang wala madugaya, nagsunod din niya nga bana, si Fredo Camacho. According sa mga impormasyon na nabaton, sa account sa mga witnesses, may nagambal pa ang suspitsado, ginrekta niya lang ni Buno ang iyang living partner samtang katalikod. Ang kabahay naman sa pagpahayag ni Police Captain Joseph Partidas, hepe sa Isabela Municipal Police Station. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, pilason ng mag-asawa matapos nga ginbuno sang ilang nga himata bangod sa konflikto sa bill sang kuryente sa Purok Roadside, Barangay Tangob, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Staff Sergeant Roberto Guarana Jr., investigador sa Bacolod Police Station 8, nagatap sang kuryente ang mag-asawa nga si Jimmy Sulit, 35 anyos, kag Giselle Sulit, 28 anyos, sa ilang nga himata nga si Jaime Soles, Sulit, 47 anyos, kag nagatunga lamang sa electricity bill. Suno kay Guarana, lunsay mga residents ng Purok Roadside, Barangay Tangob ang mga imbulbado, kag magkaingod ang mga ini. Nagsugod ang konflikto bangod pila na kabulan nga wala nakabayad ang mag-asawa kay Jaime. Magluwas diri sunod sa investigador, naling-an man ang suspitsado sa baba ni Giselle. Sang Biyernes yara si Jaime sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon, kag hinali lamang nga ginbuno ang mag-asawa. Nakaangko na mga inisang pila sa nagkalain-lain nga bahin sang ilang alawa sa gindala sa Balay Bululngan. Napreso naman si Jaime apang nakagwa kahapon sang aga bangod wala ini ginpasakan sang kaso, kag naglaps na ang reglementary period.
Naya kasi ni Iko sang suspect, ang supply gatap ang mga biktima kagani gusto sang mga pisonet. Then daw may mga previous bills nga wala sila kabayad, so ang shoulder ang suspect. Kasi sa interview ta daw nalingan na sa black and one kasi ang biktima nga baye pero di ko nung baba mag-istorya mga puno sa tapos that time nga pag tabo medyo nakainom sa jutay. Ang kabans pagpayag ni Police Staff Sergeant Roberto Guarana Jr., investigador sa Bacolod Police Station 8. Philippine Standard Time, 16 minutos na ang nakalipas sa takla las 6 nga mga kabombo kag amoy ato makaundan sa aton sinigapauna nga mga balita lokal. Sabay naman sa mga mainit-init nagapanguna praska nga mga balita national. Aton panublikan kay Banpagid nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna alas 6 nga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapuna nga mga balita national. Ginbutang ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang director nga si Paul Soriano bilang Presidential Advisor for Creative Communications. Ang sweldo sining mangin 1 peso kada tuig. Kahapon, nagpanugbiya o kung nagpanumpa ining si Soriano kang Presidente Marcos sa Palasyo sang Malacanang. Kaupon man sining asawang aktres nga si Tony Gonzaga, kasubong man ang ila sining bata. Sa gimpagwa nga statement kay payag ni Presidente Marcos nga nagpasugot ining si Soriano nga batunon ang 1 peso o kung 1 ka piso nga sweldo kada tuig sa nasambit nga pwesto. Paayag sa presidente nga isa sa pinakadako nga asset sa mga Pilipino amo ang creativity kag dapat nga mapangitaan sang paagi kung paano ini ma-highlight sa bilog nga kalibutan. Ini nakitaan sa presidente ang ginabuhat ni Direct Paul Soriano sa iya sini nga career bilang filmmaker. Naibuluan nga si Soriano among sa likod sa mga campaign advertisements ni Presidente Marcos sa nakaligan nga presidential election. Nagapasalamat naman ang direktor bangon sa pagbutang sa iya bilang presidential advisor. Payag ni Soriano nga dako nga bugal para sa iya nga magserbe sa pungsod kag sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Adugang pa sini nga passion na sini ang
to create and to communicate. Gani dako nga pasidungog nga siya ang gisaligan sa presidente para sa pwesto. Magluwas sa kay Soriano, nag-take oath man sa tubang sa presidente ang bago nga Commission on Elections sa COMELEC Chairperson George Erwin Garcia kag COMELEC Commissioners Nelson Hava Celis kag Ernesto Fernand Maceda Jr. Samtang nagapati si Atty. Joe Max Ortiz nga pisar nga manubo na ang tsansa nga madayon ang barangay and sangguniang kabataan election sini nga tuig ang pag-file sang petition ni Atty. Romulo Macalintal ang makapaatag sang layi kung sino o gidman ang bala ang may deber nga madeklarar sang postponement. Kahapon nag-file si Macalintal sang petition agud nga ideklarar nga unconstitutional ang Republic Act number 11935 nga nagamando sang postponement sa barangay and sangguniang kabataan election o kon BSKE humanin Disyembre 5, 2022 tugtong Oktubre 30, 2023 sa petisyon ni Macalintal. Ginhambalan sini ang Korte Suprema nga ang gahom sa pagpostpone sang eleksyon ang yara lamang sa exclusive jurisdiction sang Commission on Election o kon COMELEC. Suno kay Ortiz, wala pinalagpat si Macalintal kag matahom ang iya mga argumento. Suno kay Macalintal, ang Kongreso kag Senado ang wala sang gahom nga mag-postpone sang pagpili ni ay kundi ang COMELEC lamang. Sunod naman kay Ortiz, santo sa konstitusyon, dapat patigyon ng eleksyon magluwas lamang kung may kaso sang violence, terrorism, hindi makitaan ang election paraphernalia kag may force mahori kaangay force majeure. Sunod diri sa karon hindi na matawag nga force majeure ang pandemic gani wala sang basihan ang postponement. Ang pagpamangkot suno sa iya laban-laban sa Nobyembre pa mapatigayon ang hearing kag duha-duha pa mangintikang sang COMELEC bangod na pirmahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang postponement nga ini ang manginlayi. Suno sa iya ang paghambal sang COMELEC nga dayunon ang eleksyon apisar sang pag-aprobar sang presidente ang makabig na nga insulto. Gani nagapati si Ortiz nga maski ang kanami sang argumento ni Macalintal posible tapos na ang Desyembre antes ini masabat sang korte. Apisar sini maayo nga mahibaluan kung ano gid ang nagakadapat sa liyi agud niya marisulbar ang ini nga issue para sa masunod nga mga eleksyon. Postponement bumbupon suway na tsansa. Sa question na lang gid kung ano gid bala ang legal sini. Kay balo ka sa ano pa naton nga sugid kung ang Korte Suprema kontrolado sang nagpili sa ila, nag-appoint sa ila, way tagyapon mahimo da. Ang kabayan sa pagpayag ni Atty. Joe Max Ortiz. Samtang gipayag naman sa Department of Trade and Industry o DTI nga nag-issue ang mga inisang show cause orders o SCOs sa 51 ka mga retail firms bangon sa pagpataas sa presyo sa ginabaligya nga basic necessities and prime commodities o kon ining BNPCs sa nakaligan nga bulan. Payag sa departamento nga ang mga firms ang nagtukod o kung natukiban nga nagabaligya sa mga basic necessities o kung sabayan sa mga BNPC sa masobra 10% sa presyo sa tilikdan nga bulan kasubong man inconsistent ang price tags so kung wala na mismo sa nabutang nga tags. Ang mga stores ang ginatagan sang 48 oras gikan naman sa pagbaton sa show cause order nga mag-submit sang written explanation. Ito ay sa nasabit nga butang. Ini kasunod sa ipadigay ng inspeksyon sa Fair Trade Enforcement Bureau. Sabahin sa DTI sa mga presyo kag supply sa BNPCs nga ginabaligya sa 76 ka mga retail firms sa Malabon, Pasig, Parañaque kag Quezon City. Payag sa DTI nga 70 ka mga firms sa Libaluan nga nagasunod sa bahin sang suggested retail price o kung SRPs bulletin nga gipagwa sa Agosto na nagapakita sa 92% nga compliance rate sa National Capital Region. Mayara naman sa anom ka mga firms nga ginpadalaan sa bahin sa letter of inquiry sa pagbaligya sa mas mahal sang sa SRP kung sa din sila ang ginatagan sang 72 oras agad nga mag-eksplikara. Apat sa maini ang nakasumiter na sa written explanation kag ginapanugyan ni Trade Undersecretary Ruth Castello sa mga sellers ka manufacturers nga magsunod sa SRP bulletin. Bagod ini ang nagapahibalo kag nagaprotekta sa mga konsumidor batok sa mga bentahuso kag abusado nga mga transaksyon.
Kag sa ato ng katapusan nga balita nasyonal, nagpatigayan sang courtesy call kay Chief Justice Alexander Hismundo ang mga delegates gikan sa The Hague Conference on Private International Law kon HCCH kahapon, isa ka adlaw antes ang natalana nga pag-host ang pungsod sa HCCH Asia Pacific Week. Ang HCCH ang isa ka intergovernmental organization nga may mandato na tuoy sa the progressive unification of the rules of private international law. Tinutuyo sini ang masolbar ang mga problema sang kinaiya sang kada legal system sa mga pungsod nga masami nagatugas ang gap sa legal framework kay nagaresulta sa kabudlayan sa pagtumod kung ano nga otoridad ang mayara sang jurisdiction, kung ano nga layi ang mangin aplikable, kung paano kilalahon kag ipatuman ang desisyon, kag kung ano ang cooperative mechanism nga magamit agad nga masulbar ang mga kabudlayan sa cross-border judicial o kung administrative procedures. Ini ang nagatuyo nga makahatag sang resolusyon pinaagi sa paghatag sang international agreed solutions nga humanon pinaagi sa mga treaties kag conventions santo sa Korte Suprema. Sa Korte Sikol ginpasalig ni Hismundo nga magasuporta ang korte sa 5 ka conventions ang HCCH kung sa diin kabahin ang Pilipinas. Ini ang ginalakipan sa 1961 Apostle Convention, 1965 Service Convention, 1980 Child Abduction Convention, 1993 Adoption Convention, kag 2007 Child Support Convention. Philippine Standard Time, 28 minutos na. Nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang mga balita international. Una kita sa pungsod China. Sa pagbukas ng 20th Communist Party Congress, gimpahig ni Chinese President Xi Jinping nga dapat pa nga padasigon sa People's Liberation Army ang troop training kapag gamit sa panibago nga mga strategies agon nga malabot ang target nga may world-class military. Payag ni President Xi nga ang madasig nga modernization sa organization, personal kag military technology standards sa bahin sang PLA sa idalom sa liderato sang partido mangilyave hindi lamang sa pagdepensa sa sovereignty sa China kasubong man sa ila sinisiguridad kag developmental interests. Sunod pa diri nga kinahanglan man-normalize ka magamit sa lain-lain nga pamaagi ang military power. Dugang pa sila kinahanglan nga sila ang permi nga nakanda sa pagpadagan sa military operations, makauman sa secured environment, matap na ukon, makontrolar ang mga risgo kang konflikto, kasubong man madaog ang regional wars. Ang focus sa regional wars, suli sa nakaligan na Party Congress nga report ni Xi sa tuig 2017 kan sa iya historical resolution sang tilikdan nga tuig. Usa din nga pagsininga ang PLA ang dapat nga magdaog sa giyera sa ila sining pagpamuno apang wala gina-qualify ang pagsangkad sang puwersa. Ang bago lang gin-publish nga work report ang nagapakita nga ang PLA ang nagatag sa strategic support para sa ideological goals ng presidente nga pag-rejuvenate sa bayan sa Chinese nation nga gilakipan sang pag-reunify sang Taiwan sa Chinese mainland. Apang wala na ni Xi ginmit lang ang regional war sa pag-address ni sa 2,340 ka mga party cadres nga nagtipon sa Great Hall of the People sa Beijing. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Russia. Nagpaandam si anay Russian leader Dmitry Medvedev sa Israel batok sa pagsupply sang armas sa Ukraine. Sa panindugan niya ang tika nga makabulig sa pagpabaskog sa Kiev ang mahimo nga makaguba sa ilang bilateral ties. Sa statement sang former president kag prime minister, ginpaig sini nga kaangay nga nagapreparar ang Israel sa paghatag sang supply para sa Kiev, nga gintawag naman sini bilang padaso-daso nga hulag. Dugang pa sini nga ang tika nga makaguba sa tanan nga bilateral relations ang Israel kag sang Russia. Naibaluan niya ang Israel na nakapadala na sang humanitarian aid, kalakip na sa mga helmet sa Ukraine, apang ang pungsod ang wala pa nakapadala sang armas. Ginalantaw nga luyag sang Israeli government nga magapabilin ang ties sa Moscow kag ginakahangawa man ang mga ini sa presensya sang Russian military sa ilang northern frontier sa Syria, kung sa diin ang Israeli military ang regular nga nagalunsyar sa pag-atake kag nagatarget sa mga pro-Iranian elements. Madamo sa mga Israelis ang may roots gikan sa anay Soviet Union, kalakip na ang Russia kag Ukraine. Samtali dito kita makabombo sa aton sa balitang espesyal, ang Mascara Festival ang ginapadagan sa karon sa syudad sa Bacolod. Ang kilala na
bilang masinadyahon nga selebrasyon. Apang madamong mahimo nga wala na kay balo nga sa likod sa malipayon nga selebrasyon ini ang nagapanumduman sa madulom ka masakit nga hitabo sa maragtasang syudad ang sangbugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ang masinadyahon nga festival nga ginasaulog kada Oktubre ang nag-umpisa sa tong 1980s. Apang ano gid bala ang ginalinan sini? Well, sa refresh naton ang ngalan sa festival nga nagika sa tinaga nga mas ukon madamo kag kara ukon guya samtang ini ang gina-translate man bilang maskara. Isa sa matalupangdan nga sa bahin sang Mascara Festival ang makitaan nga ihom sa tanan ginasuksok nga maskara. Ang selebrasyon ay ginupisahan sa tion sang krisis kasunod sa tuman nga pagdubo sa bahin sang Global Prize sang Kalamay. Ang nagapanguna produkto sa Negros Occidental, ang negatibo nga hitabo ang nadugangan pa sa pagkadula sa halos 1,000 ka mga katawhan matapos aksidente sa kadagatan ang nagduso sa administrasyon sa syudad nga magpadigayon sa Smiling Festival nga may tinutuyo nga mahugpong ang mga pumuluyo agon nga malampuasan ang mga pagtilaw. Ang history sang Mascara Festival ang nag-umpisa sa trahedya kamasubong at tinion sa tong April 22, 1980 sang ang barko nga MV Don Juan ang gikilala nga floating island of luxury sang Negros Navigation nga nagakarga sa madamo nga mga negrense ang nabungguan sa isa ka tanker ship gikan sa Tacloban City sa bayan sang Mindoro samtang ini nagabiyahe pabalik sa Bacolod gikan sa Manila. Ang insidente nagluntad las 10:30 sang gabi kag ang pagbunggo ang nagtugas sang buho sa idalon sa barko nga ginsulod sang tubig. Madamo naman sa nagkalatrap sa idalon sa barko natapos nga magbara ang mga pertahan sa cabin bangod sa impact. Samtang naging mapalaro naman ang mayara sa economic class o upper decks ka mga disco goers nga yara iya sa ibabaw. Ang MV Don Juan ang madasig nga nagdugang o kon sabahin sang paglugdang sini makaligad sang 15 to 20 minutos ang nagtugas ang pagkapatay sa mga nagkalatrap sa cabins kag bunks mga crew nga ginpili magpabilin sa barko kag mga nakasuksok sang life jackets apang wala nabuksan. Ginatos naman ang nakagwa apang mabatian ang pagpanawagan sang tabang sa nasamit nga gabi bagol madamo sang bagis sa nasamit nga kadagatan. Ayara, sang kapin 750 ka matawo nga nadulaan sang kabuhi sa insidente. Kalakip na ang mga himata gikan sa mga prominente kag high class nga mga pamilya. Agod nga tagan sa pagkilalang mga nagkalamatay, kamabalik ang kasadya sa syudad, ginsuguran ini ni Anay Mayor Jose Digoy Montalvo ang pagpundo sa artistic kag folk dancing community sa syudad, kasubong sa iban pa nga mga negosyo kag sumong civic groups, agod nga makigbahin sa Festival of Smiles pa lamang sadto na nagapakita sa ginhatag nga tigulo sa Bacolod nga City of Smiles. Ini nga nakitaan nga pamaagi agod nga matabunan ang kalisod kakasubo nga ginabatsyag sa mga pumuluyo matapos ang amo nga trahedya. Ang labing una nga festival gipadigayon sa Oktubre 19 sa tong 1980. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagsaka sang 80 sentimos ang presyo sang gasolina subong nga aga, samtang nagsaka naman sang 2 pesos kay 70 sentimos ang presyo sang diesel. Yari ang report ni Bombo Jairi Dildos Reyes. Ibo subong nga adlaw ang isa na naman ka round sa pagsaka sang presyo sang gatong. Sa separado nga advisory sa gipagwa sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated, ang kada litro sang gasolina ang nadugangan sang 80 centavos, 2 pesos and 70 centavos naman ang increase sa presyo sang kada litro sang diesel kag 2 pesos and 90 centavos sa kada litro sang kerosene. Ang pagbago sa presyo sang gatong ang nag-take effect alas 6 subong nga aga sa tanan nga firms, magluwas lamang sa clean fuel nga mag-adjust ang presyo alas 4:01 karon sa hapon. Ininay kaduha nga semana sa kasudasod nga oil price hike bangod sang tinalikdan nga semana, nadugangan man ang presyo sang gasolina sang 1 peso and 20 centavos, 6 pesos and 85 centavos sa diesel, kag 3 pesos and 50 centavos sa presyo sang kerosene.
Samtang sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay mabaylo nga 59 pesos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ay mabaylo nga 41 pesos and 33 centavos, ang Hong Kong dollar ay mabaylo nga 7 pesos and 50 centavos, ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 32 centavos, kag ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 68 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 64 pesos and 40 centavos tubtob 66 pesos. Ang premium ang nagabalor sang 65 pesos and 30 centavos tubtob 66 pesos and 95 centavos. Kag ang diesel ang nagabalor sang 67 pesos and 70 centavos tubtob 72 pesos and 38 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, mag-host man ang Qatar sa 2023 Asian Cup matapos nga nag-withdraw ang China bangod sa COVID-19. Ang Qatar mo ang host sang FIFA World Cup sa masunod nga bulan. Yari ang report upod kay Bombo Fons Espino. Ang Qatar nga amo ang host sa karon sa FIFA World Cup ang mag-statesman sa 2023 Asian Cup matapos nag-withdraw ang China bagod sa COVID-19 suno sa Asian Football Confederation. Sang Mayo nag-pull out ang China bagod sa zero COVID policy sini gani ang AFC aron pangita sang bag-o nga host para sa flagship men's 24-team football tournament. Ang tournament ang una kuntani nga natalana nga patigunon sa napulo ka mga Chinese cities humalin sang Hunyo 16 tubtob Hulyo 16 sa masunod nga tuig. Wala naman ginpahig sang AFC kung ano ang bagong schedule sa Asian Cup apang suno sa kay Secretary General Wenzo Jan. Posible nga ini ang matagayon sa Enero tuig 2024 bangod sa mas mabugnaw nga tiyempo sa Qatar sa nasabit nga petsa. Ang South Korea kag Indonesia ang duha ka iban pa nga mapungsod nalalakip sa options nga patigunan sang Asian Cup matapos ang withdrawal sang China apang ang Qatar ang napilian. Preparado naman ang Qatar nga mag-host sang event apisar sa malipot nga tinuon sang preparasyon bagod maga-statesman ini sa World Cup nga magasugod na sa bulan sang Nobyembre. Samtang sa FIFA World Cup trivia, nakibalo-bala kamo nga may nakascore sang goal sa World Cup sa sulod lamang sang masobra na 10 ka segundo. Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Sukun ang nakascore sa goal batok sa South Korea sa 2022 World Cup bronze medal match sa sunod lamang sang 10.8 seconds matapos ang opening whistle. Ini ang ginakabing fastest goal sa maragtas sang World Cup. Kagabayad to ang mabalita sa patag sa hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa aton sining showbiz news, nag-updanay ang asawa ni Justin Bieber nga si Hailey Baldwin Bieber kag ex-girlfriend sining si Selena Gomez sa labing una nga kaygaynan. May chika si Bombo Jerry de los Reyes. Wala ginlauman sa mga fans nga makitaan nga close kag yara sa isa ka frame ang asawa ni Justin Bieber nga si Hailey Baldwin Bieber kag ex-girlfriend sini nga si Selena Gomez. Sa labing una nga kaygayunan, nakitaan kag napicturean nga updanay publicly si Hailey kag Selena kag gintapos ang mga spekulasyon nga mayara sang feud ang duha. Si Hailey kag Selena ang nagtambong sa Star-Studded Academy Museum Gala sa Los Angeles, California. Sa Instagram page, sang photographer nga si Tyrell Hampton, makitaan si Gomez kag Baldwin nga nagayuhom sa event kag may isa pa kalitrato nga sila ang nagakupanay. Sa caption ni Hampton, ginsulat siniya mga tinaga nga plot twist, nga ginlike kag ginpalakpakan naman sa mga netizens. Sang damlag lang ginathag ni Baldwin sa isa ka podcast episode nga wala sini ginagaw si Bieber kay Gomez kag sang tion nga nangin sila sang singer, wala na inis ang karelasyon. Sang tuig 2018 nagbulagay si Gomez kag Bieber matapos ang malapit isa ka dekada nga relasyon. Sang Setyembre sa kaangay nga tuig, nagpakasal naman si Bieber kag Baldwin sa New York. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!
Samtang lito na kita mga kabombo sa paghibalo sa pinaka-latest nga lakat sang panahon. Sa aton sa weather update, live and direct gikan sa aton sa Bombo Weather Center. Upon sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in! Yes, Bombo Jazz, gang mga kabombo. Alas 3 kainas ang kaagahon, isa ka low pressure area o kung LPA ang nasiplatan nga nakabase sa 1,140 km east sang northern Luzon. Samtang ang Typhoon Nisat nga naging kilala nga Bagyo Neneng ang yara na sa 650 km west sang northern Luzon. Ang bagyo ang nagadala sa nga baskog nga hangin nga nagadangat sa 140 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 170 kilometers per hour. Samtang ini ang nagahulag padulong sa west-southwest nga direksyon sa kadasigon nga 15 kilometros kada oras. Maka-eksperyensya sang magaluumon nga kalangitan nga may lapnagong nga pag-ulan kag pagpanaguob ang Batanes kag Babuyan Islands kasubong man ang Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Palawan, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi tugas sang northeasterly surface wind flow. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sang maglugal umon tubtub sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang southwesterly surface wind flow kag localized thunderstorms. Samtang ang Northern Luzon ang makabatsyag naman sang makasarangan tubtub sa mabasog nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan tubtub na sidlangan. Ang baybayon ang may makasarangan tubtub sa mabasog nga pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang Luzon ang makabatsyag sang makasarangan tubtub sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan na katungdan tubtub sa nabagatnan na sidlangan. Ang baybayon ang may makasarangan tubtub sa mabasog nga pagbalod. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan tubtub nabagat na nakatungdan. Ang baybayon ang may makanay tubtub sa kasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City 24 to 29 degrees Celsius nga may 89% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasog nga 4.2 kilometers per hour nga may moderate rain. Metro Manila 26 to 31 degrees Celsius nga may 36% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasog nga 0 km per hour nga may clear with periodic clouds. Kabayan 24 to 32 degrees Celsius nga may 89% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 3.3 km per hour nga may moderate rain. Iloilo 24 to 30 degrees Celsius nga may 90% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 4.2 km per hour nga may moderate rain. Coronadal 23 to 32 degrees Celsius nga may 94% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0.2 km per hour nga may moderate rain. Ang adlaw ang nagbutlak las 5:37 subong nga aga kag magatunod las 5:29 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Gracelyn Lubaton para sa Mamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa tak na las 6 sa aga mga kabombo. Kagamuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita dili sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Martes kita, petsa 18 sa bulan sa Oktobre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Baw, ang mabatsaga na gid ang pagdupoy-dupoy sang matugnaw nga hangin is Christmas breeze, mga kabombo. Kay mayara na makita sang 68 dias, 68 days to go before Christmas. And by the way, standby na kamo sa masunod naton nga programang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sa news analysis, sige padala sa aton maukod nga tagpalamati
Aton sini nga news analysis pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones. Iniya may tigulo usisaon. Siyudad ang padayon nga nagausisa. Korupsyon nga kabudlay gid madula. Sining karon lang mayara naman na diskubrihan. Bulldozer nga wala na nagaandar at ang gatong padayon nga ginapangayuan. Involvado ang ginpasabat. Wala ginhingat lang kita nagahulat. Basta lang kay kuno amo ini ang nadiskubrihan. Sang aton karon bago nga administrasyon na pilian. Posible madugay na ini ginahimo. Nagligad pa ang administrasyon, wala ini matiklo. Kaya hindi lamang posible sa isa lang ka departamento ang may kaangay sini nga sindikato. Tani kay nasuguran na gidman ka syudad nga usisaon. Tanang nga opisina ang pagasalamahon. Sa sini nga pamaagi ang ginasiling nga change aton mabatyagan. Kung may mga kurap nga mapasabat sa aton nga kasuguan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Raul Cañones sa Barangay Mandalacan, Bacolod City. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022,